Sa iban pa nga balita, nagapadayom subong ang pagpangita sa Kapulisan kay Pastor Apollo Quiboloy sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City para iserbe ang warrant of arrest batok sa iya kag sa pila sini kakaupdanan. Si Quiboloy nga amuman ang founder sang nasambit nga religious group ang akusado sa mga kaso nga paglapas sa Republic Act 7610 ukol ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act kag Republic Act 9208 ukol ng Qualified Human Trafficking. Sabado sang kaagahon sang ginsulod sang ginabulubanta 2,000 ka pulis nagikan sa Police Regional Office 11 ang KOJC compound. Bangon sini isa ka sumulunod sang KOJC ang napatay matapos ginaaligar gin heart attack. May pilaman ka nagreklamo sang pagpangharas. May mga sumulunod man sang pastor nga nagpatigayon sang hublag protesta. Ang ginhimo sang Kapulisan ang ginpakamalaot sang pila ka mga individual lakip na sandaya Vice President Sara Duterte kaganay Presidente Rodrigo Duterte. Apang ini ang gidepensahan naman sang mga opisyal sang gobyerno.